bilang isa ka pamilya nga nagakalipay karon kag nagapasalamat gid sa imo. Bangod sining bugay sang kabuhi nga imo gid paambit sa amay sa sining panimalay kag subungan sa iyang anak si Tay Amador kag si Kagawad Turises nga subura sa ulog na sa iyang kaadlawan. Ginoo sa amon karon nga pagtilipon ining amon presensya hindi lamang nagaupod sa kalipay, nagaupod sa pagpasalamat kundi subong man presensya sa nagaatag sa kabakod, kusog, inspirasyon sa sini nga panimalay nga sa gyapon kami nagapakig-unong sa ila sa tanan-tanan nga likoton labi na sa ila pagdangop sa imo. Ginoo ubaye ini nga puloy-an kag pasanto sa ini nga sa gyapon magluntad ang pagidait, ang kabalaka, ang pagigugma kag ang pagbuligay sa isa kag isa. Kag bendisyon ini nga mga grasya nga amon karon pag-aambitan gikan sa imo kaalwan nga ini padayon magpanungdom sa amon. Nga ini tanan hindi sarang namon maangkon kundi sa imo padayon nga pagpamaalwan kag pagpaambit sini sa amon kabuhi. Ubaye ang tagsa-tagsa ka mga pumuluyo nga ari diri nga nagapakig-upod sini nga kalipay kag sa gyapon kabay nga bubuan mo kami sa mga grasya nga among kinahanglanon sa matag adlaw-adlaw namon.